Bangod sa maayo nga chemistry nanday Clay kag Ibarra sa GMA Historical Portal Fantasy Series nga Maria Clara at Ibarra, madamo subong nga fans ang gusto nga sila nga duwa ang magdayunay. Bangod sini nag-react ang concept director kag head writer nga si Zuzette Doctolero. Sa podcast ni Howie Saverino, ginpahayag sini nga ang posible lang magustuhan ni Clay si Ibarra tungod may panindugan ini kag mabuot mga kalidad sa ginapangita sa mga Gen Z. Ginklaro man sini nga gusto ni Clay si Ibarra tungod maayo ini nga tawo. Samtang yari naman ang mga dapat bantayan sa Maria Clara at Ibarra. Antes magpalagyo sa mga Gwardiya Sibil, tutdanan day Elias kag Clay ang mga dokumento sa ancestral house ni Ibarra. Hingio naman ni Kapitan Tiago nga magbiya sa San Diego, Sanday Maria Clara kag Tia Isabel, apang magapakatiga si Maria Clara. Samtang si Ibarra pwede pamatbatan sang kamatayon sa akusasyon batok sa iya. Ini ang tutukan karon sa Maria Clara at Ibarra alas 8 sa gabi sa GMA kag alas 9:40 sa gabi naman sa GTV.